Mga kapuso, apat ka mga manugbulang nagreklamo nga ginkastigo sa mga pulis sa Sibalom Antique. Napolcom 6 imbestigaran ang mga ginreklamo nga pulis. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Makita namang hanog sa lawas, butkon, paa, kag iban pa nga parte sang lawas ang 34 anyos nga si Allen Diaz sang barangay Rumbang, Pototan, Iloilo. Ginaaligar sini nga ginbulos-bulusan sila kastigo sa mga pulis sa Sibalom Antique. Suno kay Allen, Pebrero 3 sang naghagaday sila sa mga pareho nga mga manugbulang nga magpadulong sa Antique agud mamulang. Apang may komosyon nga natabo sa bulangan tungod nasalan sila nga ng daya. Una nga nadakpan sa kapulisan ang duha nila nga kaupdanan. Sunod, ginpapanaog siya kag ang isa pa ka manugbulang sa salakyan kag ginpang pusasan. Kadto na ang patrol sa amon nga tubang salakyan. Kay gintudlo na tuguro sang nakastiguan man to sa sulod sang bulungan. Tapos, pagkita ko ka pulis na nga patrol, tikin buksan ko na yan ba na buksi. Di pagbukas ko, ginpanghunos na lang kami sa sulod na mo kasalakyan. Ginpayag sini nga gindala sila nga apat sa sulod sa isa ka kwarto sa police station kag ginkastigo. Ginpuwersa sila nga akuon kung sino ang nagafinansa ila sa bulang. Ang hipi gid nanda. Amugid ang nagtaya gid kanako kanay ni si Jeremy Ayan Magbanwa. Amugid na ang nakita ko di subong amugid na gatingal sa amon sang 9mm nga patyo na gid kami kuno. Hustisya naman ang panawagan sang pamilya Diaz sa natabo sa ilahing mata. Nagtawag ko to siya, ang pulis bala na kaistorya ka namon. Amba ko, sir, kumusta da ba na ako, sir, naarada ko no sa inyo. Mal na, okay na di sa mal na, tulog na. Te ako doon, di gid ko doon nagaduda ako bala, ma'am. Namuto nang ulam kami sa salakyan nga maka-arkilabla, makakadto kami to. Ilugar nga maproteksyon kamo sa tao. Amo nyo na. Ginpanginwala sang hepe sang Sibalom MPS ang mga alegasyon ni Diaz. Suno sa iya nadakpan ang mga ini bangod ng daya. May duha pa kuno kaupod ang mga ini nga nakapalagyo. Suno sa polis, ginkastigo ang mga ini sa mga tao sa bulangan. Sakaan nila ang manok dito sa may ginatawag ng tack house or daw preparation room sang mga manok. Ginasakaan nila, then ginabali nila ang tiil ng isa sa manok, then mapusta sila to sa isa. So, part of a way of katangdaraya ang ginobranan da. Magluwas nga ginsakit na dulaan man kuno sang 150,000 pesos nga cash si Diaz. Ang reklamo ang ginpalabot na sini sa Napolcom 6 kag plano nga ipatawag ang 8 ka mga pulis sang Sibalom MPS. Lakip na ang hepe sa Miyerkules. Sa Napolcom, no, masulod kami dira no, sa pagbulig sa ina sa aton nga complainant no nga to shed light nga makilanan no kay ti base sa iya balan mga aligasyon ginkastigo ini siya mo. So medyo mabugat nga aligasyon. 3 na kamanugbulang ang nakagwa na sa presuhan matapos makapyansa, samtang isa nila kaupod ang nagapabilin pa sa presuhan. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.